Radyo Eskwela sa Radyo Bago 101.7 FM. Maayong adlaw sa tanan nga tagpalamati diri sa atong programa, ang Eskwelahan sa Kahanginan Radyo Eskwela 101.7 FM. Ang radyo sa mga bagunhon. Aton ini. Sa aton mga tagpalamati sila nanay, tatay, lolo, tiya, tiyo, toto kag inday. Handa na bala kamo nga magiya sa inyong mga kabataan? Hinablos o kung manghod nga mga bumulotho sa grade 3? Magtipon na sa atubang sang radyo, kag mamati sa isa naman ka leksyon. Ang ining nga leksyon sa kanginan sa Araling Panlipunan 3. Ako si Teacher Marian, kaupod ko si Teacher Jason, ang inyong manunudlo sa kahanginan. Subong nga tinion atot pagatunan ang parte sa populasyon sang nagkalain-laing nga komunidad sa kaugalingon nga probinsya. Kamusta mga bata nga yara si katlong halintang? Kabay nga yara kamo sa maayo kag komportable nga pwesto. Para mas makapamati sang tawhay kag maintindihan ang atong leksyon sa subong nga adlaw. Mga bata, palihog kuhaa ang inyo Quarter 1 Module 3 sa Araling Panlipunan 3 para sa atong leksyon subong. Ihanda ang inyong module sa AP3. Ihanda man ang inyong lapis kag papel. Mga bata, handa na bala kamo sa atong bag-o nga leksyon? Kabalo ko nga handa na kamo mga bata. Sa tanan nga yara si katlong halintang, ari na ang inyong manunudlo sa kanginan. Si Teacher Jason Alvarez, halin sa ML Araneta Elementary School. Maayong adlaw mga bata. Ako liwat si Teacher Jason, ang inyo manunudlo sa Araling Panlipunan 3. Ang aton leksyon subong nga adlaw amo ang populasyon sang nagakalain-lain nga komunidad sa kaugalingon nga probinsya. Sa liwat, populasyon sang nagakalain-lain nga komunidad sa kaugalingon nga probinsya. Antes kita magasugod sa aton leksyon subong nga adlaw, aton danay balikan ang aton leksyon sang nagligad. Ano gani ang aton leksyon nan ligad mga bata? Very good mga bata! Mga ginahamtangan sang mga probinsya sa kaugalingon nga rehiyon. Abe, lantawon ta kung imo pa nadumduman ang aton leksyon nan ligad. Ano nga probinsya nga ara sa nakatungdan sang Iloilo? Sa liwat, ano nga probinsya ang ara sa nakatungdan sang Iloilo? Insakto mga bata! Gimaras. Sa ano nga direksyon makit-an ang ginahamtangan sang Iloilo kun ang pagabasihan ang Antique? Sa liwat, sa ano nga direksyon makit-an ang ginahamtangan sang Iloilo kun ang pagabasihan ang Antique? Ang sabat, naaminhan. Ano naman nga probinsya ang ara sa pinakamalapit nga naaminhan sang Guimaras? Ano naman nga probinsya ang ara sa pinakamalapit nga naaminhan sang Guimaras? Very good mga bata! Ang insakto nga sabat, Iloilo.
Nalipay gid ako nga nadumduman niyo pa ang aton leksyon ng ligad. Aton palakpakan ang aton mga kaugalingon. Lain-lain ang mga kinaiya sang kada probinsya sang Rehiyon 6 ukon ang nakatundang Visayas. Nagabahin ang rehiyon sa masunod nga probinsya: Aklan, Antique, Capiz, Iloilo, Guimaras, kag Negros Occidental. Nagkalain-lain ang geografiya sang kada probinsya, kasubong man sang lokasyon, kadakuon, porma kag korte. Magkatuhay man ang ila populasyon. Ginatawag nga komunidad ang lugar kung sa diin kita nagapangabuhi. Kabahin diri ang eskwelahan, simbahan, gobyerno, pamilya, kag mga tao. Isa ka komunidad ang tawag sa barangay, banwa, probinsya, rehiyon, pungsod, o kun bilog nga kalibutan. Kabahin diri ang mga tawo nga ginatawag nga populasyon. Ang populasyon sang isa ka lugar ang nagadikta sang kadamuon sang tawo diri. Ang mga tawo ang masiling nga pinakaimportante sa isa ka komunidad tungod sila ang nagadumala sang palibot o kondunang manggad. Sa mga tawo nagahalin ang desisyon sa pagdumala sang isa ka komunidad. Sa sini nga kahigayunan, kita mamati sang isa ka mabinungahon nga istorya sang mag-utod nga si Boy Boy kag Pau Pau. Manong Boy, gusto ko na maghampang. Pau, pasugtan ko ikaw nga maghampang. Pero sa isa ka kondisyon. Tapuson taanay tuon ang imo leksyon sa Araling Panlipunan 3, Quarter 1, Week 3. Yehey! Oo nung excited ako maghampang. Pero mas excited pagid ko magtuon. Kay ikaw naman ang matudlo sa akon. Very good, Pau. Kay ginagaan mo gid importansya ang imo pagtuon. Di sige, ipreparar na ang imo module sa AP3 sa sini nga semana. Oo nung boy, kwaon ko na kag ipreparar. Ang aton leksyon subong amo ang populasyon sang nagakalain-lain nga komunidad sa kaugalingon nga probinsya. Pau, palihog buksi ang imo module sa pahina 11. Nabuksan ko na nung. Ano ang imo nakita, Pau? Mapa nung nga may mga tao, ano na sa nung? Mapa sang populasyon ang tawag sina. Ginagamit sa paghibalo sang kadamuon sa mga tao nga nagaistar sa kada komunidad. Ginausar man ini sa pagkilala kag pagkumparar sang populasyon sang mga tao sa nagakalain-lain nga lugar. Tandaan ko gid ina nung, ang mapa sang populasyon. Pau, kabalo kabala kung ano nga probinsya sang rehiyon 6 ang may pinakadako nga populasyon? Sa diin nga probinsya ang may pinakagamay nga populasyon? Hindi pa ko kabalo nung, kag ina gusto ko gid mabalaan. Pamati, Pau. Kay aton usisaon ang populasyon sang rehiyon 6. Ginabulubanta nga nagalabot sa 20,888.2 ka kilometro ang kabug-usan sang aton rehiyon. Lakip na diri ang 6 ka probinsya nga sakop sini. Base sa datos nga halin sa Philippine Statistics Authority, makita nga wala nagapalarehas ang populasyon sang kada probinsya. Suno sa 2015 Census of Population o PopCen 2015, may kabilugan nga 7,536,333
383 katawo ukon populasyon ang aton rehiyon. Ano gani nung ang mga probinsya sa Region 6? Kanami sang imo pamangkot pawpaw. Ang mga probinsya sang rehiyon sa East, amo ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, kag Negros Occidental. Kabalo kabala pawpaw nga ang Negros Occidental ang may pinakadamo nga populasyon. Nagasunod ang Iloilo kag ang Capiz. Salamat nong. Ginsulat ko gid para hindi ako malipat. Ano naman yan nung ang probinsya sang Region 6 ang may pinakagamay nga populasyon? Makita sa chart sa pahina 16 nga ang pinakagamay nga populasyon amo ang probinsya sang Guimaras. Gimaras gali nong. Kadamo na gid sa ako natun-an nung Namian ako mamati paw nga ikaw may nagakatun-an sa aton leksyon subong. Hindi pa kita tapos sa leksyon paw. Buksi ang imo module paw sa pahina 17. Nabuksan ko na nung. Nabutang diri ang chart sang pagdamo sang populasyon sa Region 6. Insakto kagid paw. Base sa chart, ano ayhan nga probinsya ang may pinakamataas kag pinakamanubo nga pagdako sang populasyon? Aklan, amo ang probinsya nga may pinakadasi nga pagdamo sang populasyon. Capiz, amo ang probinsya nga may pinakanubo nga pagtaas ang populasyon sang 2000 hasta 2010. Kag Negros Occidental naman ang pinakamanubo sa tuig 2010 hasta 2015. Kaalam sa imo pawpaw. Very good. Makita sa chart nga ang Aklan amo ang probinsya nga may pinakadasig nga pagdamo sang populasyon sa rehiyon kada tuig. May average ini nga 1.73% nga pagtaas kada tuig halin 2000 hasta 2010. Kag 1.35% halin 2010 hasta 2015. Ang Capiz amo ang probensya nga may pinakamanubo nga pagtaas ang populasyon nga may 0.96% sang 2000 hasta 2010. Samtang sang tuig 2010 hasta 2015, ang Negros Occidental naman ang nakarecord sang pinakamanubo. Nagapadugang pagid ang ako na balanong. Gusto ko pagid magtuon. Wow! Amo na ihabala ang nami nga bata paw. Naga-enjoy sa pagtuon. Sa subong, buksi ang imo module sa pahina 18. Kay aton tun-an ang populasyon sang rehiyon sa base sa edad kag base sa pagkalalaki o kon pagkababayi kag etnisidad. Ano no nga edad ang may pinakadamo nga populasyon? Pamati paw, kay ipaintsindi ko sa imo ang chart. Suno sa Philippine Statistics Authority, ang tawo nga may edad nga 20 hasta 24 katuig ang nagabug-os sang pinakamadamo nga grupo sang edad nga may 9.12% sa kabilugan nga populasyon. Ginasundan sang grupo nga may edad 25 hasta 29 katuig nga may 7.91%. May 6.28% sa kabilugan nga populasyon ang ara sa grupo nga may edad nga 35 hasta 39 katuig. Salamat gidnong. Ano ang damo nung sa populasyon, babae o lalaki? Sa kabilugan nga populasyon, mayara 3,830,514 ukon 49.17% ang lalaki, samtang 3,705,8
869 o kon 50.82% ang mga babayi. Lakip na diri ang grupo, etnisidad nga Ilonggo, Cebuano, kag Waray. Mas damo gali ang babayi nung kag nagasunod ang lalaki? Insakto ka paw. Subong paw, buksi ang imo module sa pahina 19. Aton tun-an ang kaso sang COVID-19 sa rehiyon sa East. Kadelikado na gid sang COVID nung. Saan o pa ni ayhan matapos? Wala kita nakabalupaw, pero may mahimo kita para hindi maglapta ang COVID-19. Aton gid i-practice ang proper hand washing, pagsuksok sang face mask kag social distancing. Correct gid yun nung. Ano ang kaso sang COVID-19 sa Region 6 yan nung? Sa subong nga panahon, nagalapta ang sakit nga COVID-19 sa bilog nga kalibutan, sa bilog nga pungsod, kag sa aton rehiyon. Base sa datos gikan sa Department of Health Region 6, mayara kita 1,158 nga kaso sang COVID-19 sa rehiyon sa East. Makita sa chart sa idalom ang numero sang kaso sang COVID-19 nga nakaapekto sa populasyon sang kada probinsya. Base sa datos, nagapanguna ang Iloilo sa pinakamadamo nga numero sang kaso sang COVID-19. Ginasundan ini sang Negros Occidental. Ang Guimaras ang may pinakagamay nga kaso. Hindi lang ulangon nung ang COVID-19. Salamat gid nung boy sa pagtudlo sa akon. Kadamo gid ako sang nabalaan. Welcome gid paw. Indi gid pagkalipati ang aton leksyon subong adlaw. Yes nung, salamat gid liwat. Ti nung, pwede na ko kahampang? Pwede gid na paw-paw. Pero tandai, hindi maghampang sa lugar nga madamo tawo para likaw sa COVID-19. Mga bata, tungod na hibaluan mo na ang importante nga impormasyon na hanungod sa populasyon sang rehiyon sa East, aton na nga tun-an ang chart nga ara sa idalom. Sabti ang mga masunod nga pamangkot kag isulat ang sabat sa imo nga papel. Buksi ang imo nga module sa pahina 20 hasta 21. Usisaa. Number 1. Ano nga probinsya ang may pinakadako nga populasyon? Ikaduha nga numero. Ano nga probinsya ang may pinakagamay nga populasyon? Ikatlo nga numero. Suno sa chart ang probinsya sang blank ang nagapangaduwa sa pinakagamay nga populasyon. Ikaapat nga numero. Ang Antique may populasyon nga blank. Ikalima nga numero. Ang Aklan may populasyon nga blank. Mga bata, aton balikan ang inyo nga sabat sa usisaa, pahina 20 to 21. Sa una nga numero, ano nga probinsya ang may pinakadako nga populasyon?
Ang sabat, Negros Occidental. Ikaduha nga numero. Ano nga probinsya ang may pinakagamay nga populasyon? Ang sabat, Guimaras. Ano naman ang sabat sa ikatlo nga numero? Suno sa chart, ang probinsya sang blank ang nagapangaduwa sa pinakagamay nga populasyon. Ang sabat, Aklan. Ano naman ang sabat sa ikaapat nga numero? Ang Antique may populasyon nga. Ang sabat, 582,012. Ano naman ang sabat sa ikalima nga numero? Ang Aklan may populasyon nga. Ang sabat, 574,823. Wow! Congratulations mga bata! Mga sagad sa inyo. Padayon mga bata! Mga bata, inyo gid tandaan ang mga importante nga parte sang aton nga leksyon subong nga adlaw. Kamu magpamati kay akon basahon. Sa anom ka probinsya ang Negros Occidental ang may pinakadako nga populasyon sa rehiyon sa East. Ang probinsya sang Guimaras amo ang may pinakagamay nga populasyon sa rehiyon sa East. Suno sa chart, nagalabot sa 7,536,383 ang kabilugan nga populasyon sang rehiyon sa East. Ang Aklan ang may pinakamadasig nga pagdamo sang populasyon sa rehiyon nga may average nga tuigan nga pagtaas sang populasyon nga 1.35% sa tuig 2010 to 2015. Ang Capiz naman ang may pinakamanubo nga pagtaas sang populasyon o population growth rate nga may 1.08%. May ara sang grupo etnisidad sa rehiyon sa East. Kag ini amo ang Ilonggo, Cebuano, kag Waray. Nagapanguna ang Iloilo sa pinakamadamo nga numero sang kaso sang COVID-19. Ginasundan ini sang Negros Occidental. Ang Guimaras naman ang may pinakamagamay nga kaso. Subong nga tapos na ang aton leksyon sa sini nga adlaw, inyo pagasabton ang mga nabilin nga mga hilikoton sa inyo module. Madamo gid nga salamat sa aton mga pinalangga nga ginikanan sa pag-upod sa ila subong nga adlaw. Pwede nyo man mabatian liwat ang ini nga pagpalayag sa YouTube channel sang Bantaye. Sa liwat, salamat mga bata. Kag aton permitandaan, wala sang dako nga pandemya sa isa ka panimalay nga may paghigugma kag nagabuligay. Sulong edukalidad, sulong bagunhon learner. Stay safe and keep safe always. Padayon kita. Shout out sa amon mapinalanggaon kag malipayon nga Education Program Supervisor sa Araling Panlipunan, Sir Nilo R. Carmona. Shout out pagid sa amon nga mga school principals, Ma'am Helen B. De La Cruz sang RT Luisiana National High School, Sir Roger Raimundo sang RT Malingin National High School, Ma'am Jonaida V. Gasendo sang Ramon Torres National High School, kag Ma'am Marivic Dormido
sang ML Araneta Elementary School. Isa na naman ka mabinungahon kag mapuslanon nga oras ang ato natapos sa pagtuon sang Ariling Panlipunan 3. Ini nga pagpalayagin dihon nanday, Marian Sambales sang Ramon Torres National High School, Teacher Jason Alvarez sang ML Araneta Elementary School. Aton man ginapanginbulahan at tagsulat sa sini nga leksyon, Teacher Ronald J. Alegre sang Ramon Torres Luciana National High School, Sir LP Saldua sang RT Malingin National High School, kag Ma'am Mary Jane Mendez sang Ramon Torres National High School. Amuman aton ginapasalamatan si Teacher Gilbert Paulo Pagapang sang Leonor de la Rama Elementary School, kag Engineer Lance Robert Ligario. Tubtob sa liwat, ini ang inyo tagpalayag sa kahanginan, Teacher Marian, diri sa Radyo Eskwela 101.7 FM, ang radyo sa mga bagunhon. Aton, ini, stay safe! Nagustuhan nyo bala ang mga episodes naton sa Radyo Eskwela? Mahimo nyo ini mapamatian liwat sa YouTube. I-type lang ang Bantaye Radyo Eskwela. BANTAYEAH. Bantaye Radyo Eskwela. Hindi magkalipat mag-subscribe. Bantaye! Ang Bantaye YouTube channel may wide variety videos, kasubong sang educational, mga nanari-sari nga events sang DepEd kag Bago City. May ara man ini mga topic pareha sang astronomy, kag mga vlogs, reactions, or fun videos sang Bantaye Girls, kag madamo pa. Please follow our Facebook page and TikTok. Just type Bantaye and subscribe to our YouTube channel Bantaye. BANTAYEAH. Bantaye! Bantaye!